All over the country, 3.29 hectares of rice lands are irrigated, while 1.51 hectares are non-irrigated, which include the rain-fed and upland rice fields. In the region, farmers in rain-fed and upland areas are facing the challenges brought about by the lack of enough water supply during the dry season. Sources of water may be available, but the difficulty of bringing it directly to their lands poses recurring problems. The introduction of solar irrigation projects by Department of Agriculture Western Visayas has provided rain-fed and upland farmers relief and hopes of a much better and improved harvest. In Amindan Town, Capiz Province, several farmers have benefited from the project and are now reaping the advantages the solar irrigation project has brought to their rice lands. Mabuglay sang una way pasang irrigation kay ang ginasaligan lang sa tao rain fed. Kag sang ulihi ang iban naka-create sang pump and engine. Kung sa din gamay lang siguro ang may kaya lang, ang may kwarta, ang makaprobitsar. Pero ang iban nga mga imol para sa amon hindi makaprobitsar sang ginatawag nga tubi pagi sa amon uma. Sa subong ang nabenepisyaran sang tubi mga 15 to 20 hectares pa lang. Kay nagadepende sa kalabaon sang kanal nga gin-provide sa amon sang DE. Kung pananglit masumpunan kung tani ini, we can irrigate siguro mag-aabot sa 20 to 50 hectares. Sa subong, ang maka-benepisyo sa niya mong ginambal ko nga siguro mga 20 lang siguro ka farmers. Pero kung aton nga basihan nga dapat matagaan taman satisfaction ng iban nga farmers kay ang area dire malapad ya ang area sang nang dapat matagaan sang irrigation kay ang akon nga members dire nagadalagan sa 65 farmers. So kung ma-providean tanan ina sang tubig, siguro manami ang production sang ila uma. Ang una, ang patubas manubo, pero pag abot sang ginakinahanglan nga tubig, nakahingagaw nga matagaan sang maayo nga patubas ang tao. Kaysa sini nga mga timpo kung bastante sa tubig, ang panguma naga-improvement. May association kami nga din organize. Kompleto ang amon opisyalis. Kag antes namon ina ginkasugtanan namon kung paano ang pag-maintain sini. Kung paano ang makaagom sang benepisyo paagi sa solar. So may amon nga kasugtanan nga sa kada cropping kinahanglan may ara nga maintenance. Kag ang magagamit sini nga solar dapat every time nga magamit siya tagaan niya man ang 10% aside sa naga-operate may ara man ang asosasyon nga 50% sang iya nga suhol sa pagbayad sa operator. So kung ang operator halimbawa may ara siya nga 200 pesos nga ginasukot sa isa kadlaw, ang 50% sinagakadto sa asosasyon, 50% man ang saya. Amo ina nga amon nga pagsundan. Kag ang iba namon nga sa cropping na may kasugtanan naman kami sa mga membros. At least 20 hectares of land have been irrigated by the solar irrigation project installed in Barangay Hagnaya, with 21 farmers given access to irrigation water, and an additional 45 farmer member of their association are expected to benefit of the water which is being pumped by the facility from the river. The scarce and erratic rainwater supply has ceased to bother the community and production has improved. DA Western Visayas and its line agencies are working double time
in order to bridge the difference in the production capabilities between the irrigated and non-irrigated lands by providing and installing more solar irrigation facilities. This is in line with the current thrust of the government for rice efficiency. To date, there are 9 solar irrigation projects installed across the region, helping farmers achieve their target production. While the lack of irrigation has been the primordial problem of farmers for a long time now, the innovations and use of natural energies in bringing water to the uplands even without electricity and fuel has delivered a real help among farmers. Where optimal production is beyond reach before, the employment of solar irrigation system by the Agriculture Department has provided the much-needed help to the farmers, thus improving their lives and empowering them to become integral drivers of the economy. Subong gina-review ang RCEF kung baga ang mga provisions ng Rice Competitiveness Enhancement Fund pag-amindahan or padayunon sa gihapon. So one of the component of RCEF is mechanization, and we believe that it has to be sustained, especially sa post-production. So ina ang kinahanglan subong sang aton nga mga farmers cooperatives and association ang post-production facilities like warehousing, rice milling and drying. Amo na ang tatlo ka processes sa rice industry nga kinahanglan gid nga tagaan sang opportunity ang aton mga farmers kag tagaan gid sang mahambal naton nga tagaan gid sang focus sang implementors. Ang aton nga ratio sang irrigated areas versus rain-fed is 60-40. So na-mention ko man nga may ara kita nga ginahulat nga mag-full blast ang operation sang Halao River Irrigation Project. Pero ina for National Irrigation System. But may mga rain-fed areas kita nga damo man sang sources of water. So ang DA kag Bureau of Soils and Water Management, mga ahensya man sang Department of Agriculture nga pwede maka-establish sa mga small-scale irrigation project. And one of this SSIP is of course solar irrigation project. So pwede man ina, but with the limited budget, we can only probably establish maximum of 10 solar irrigation project in a year. Dako na ang pulo ka units. What we are hoping for is increase in budget for small-scale irrigation system, just like what the Department of Agriculture has provided for by the budget of DA this 2023 nga gintaasan nila ang budget sa Farm to Market Road, which is of course very important, but very important also in rice production is water. So kung ang rain-fed area makapanguma sila kaisa sa isa ka tuig kay siyempre gasalig sa ulan, base kung may mga maayo man nga sources, may busay, may suba, may ano pa nga mga may creek or kung ano pa nga iban nga bodies of water nga pwede makuhaan unlimited nga pwede ang solar irrigation project. Kay i-validate man na sang amon nga Regional Agricultural Engineering Division kung pwede siya for solar irrigation, kung pwede siya for other small-scale irrigation project like small water impounding project, small diversion dam, small farm reservoir, kag ang mga kanal nga kung pwede man nga i-repair o dugangan sang iyang kilometrahe ang length sang irrigation canal from the small-scale irrigation. Sa Subong, 135% sufficiency level ang Western Visayas, and we are hoping to maintain said sufficiency level in spite of the high cost of inputs
We are, of course, anticipating reduction in volume of production, especially nga ginagyan kita ni Odette kag ni Agaton sang nagligad nga Disyembre kag sang Abril. Ti inaya posible na nga mag-reduce ang aton nga production. But we are very happy sang 2021 despite of the effects of Typhoon Odette, nag-grow gyapon kita sa rice volume of rice production by 2.3%. But ang ginakwa namon is ang standing crop sang December nga supposed to be ang iyang harvest will be for the first quarter, amo na ang ma-minus gid siya for 2022. That's why our DA secretary, who is the president, would like to respond to this high cost of inputs through the provision of fertilizer discount voucher. Department of Agriculture, Western Visayas. We serve what farmers deserve.